K5 Nangin Matawhay ang pag-obserbar sang Lenten season upon Holy Week diriya sa Western Visayas. Ini ang pahayag ni Police Regional Office 6 upon PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis sa pag-interview naton sa iya. Suno sa iya nga wala sila sa may na record nga insidente nga maangot sa Holy Week subong nga tuig 2025. Dugang pasini nga ginhimo sang kapulisan kag iban nga law enforcement agencies ang ila katungdanan agud masiguro nga hilway sa katalagman ang tanan sa tion sang Kwaresma. Naibaluan nga nag-deploy ang PRO6 ang personnel sa tion sang misa, religious activities, tourist destinations, mga puerto, terminal, subong man sa high traffic areas agud masiguro ang safety sang tanan. So far, generally peaceful ang bilog ng Western Visayas kung sa diin wala kita sang may na record nga mga insidente nga ma-directly connect nato sa mga religious activities naton. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera